Sa diin ang Casillas. Where is the restroom? Sa diin ang Casillas. Or you can also say CR. Most of the time you say CR. So sa diin ang CR. Tagpila ini. How much does this cost? Tagpila ini. Pwede mo ako buligan? Can you help me? Pwede mo ako buligan? Sa diin ang pinakamalapit nga hotel? Where is the nearest hotel? Sa diin ang pinakamalapit nga hotel? Makahambal ka sang English? Do you speak English? Makahambal ka sang English? Kinahanglan ko sang taxi. I need a taxi. Kinahanglan ko sang taxi. Ano na ang oras? What time is it? Ano na ang oras? Pwede ko mahulam ang menu? Can I have the menu, please? Pwede ko mahulam ang menu? May libre bala nga wifi diri? Is there a free wifi here? May libre bala nga wifi diri? Sa diin ako makabakal sang souvenirs? Where can I buy souvenirs? Sa diin ako makabakal sang souvenirs? Paano magkadto sa baybay? How do I get to the beach? Paano magkadto sa baybay? Pwede ka makarekomendar sang maayo nga restaurant? Can you recommend a good restaurant? Pwede ka makarekomendar sang maayo nga restaurant? Nadula ako. I'm lost. Nadula ako. Ano ang tawag sini? What is this called? Ano ang tawag sini? Pwede ako makapangayo sang tubig? Can I have water please? Pwede ako makapangayo sang tubig? Sa diin ang istasyon sang bus? Where is the bus station? Sa diin ang istasyon sang bus? Safe bala diri? Is it safe here? Safe bala diri? Pwede ako makakuha sang litrato? Can I take a photo or a picture? Pwede ako makakuha sang litrato? Ano ang pinakamaayo nga paagi para maglibot? What's the best way to get around? Ano ang pinakamaayo nga paagi para maglibot? Salamat. Thank you. Salamat. Madamo gid nga salamat. Thank you very much. Madamo gid nga salamat.